Live kita mga kapuso diri sa may Bacolod City Government Center. Sa akong galikod subong nakita naton nga ginagapadayon ang kick-off celebration para sa 14th Bacolaudiat Festival. Bako butsing ganon Bacolod, kag syempre Laudiat, Fukin term nga meaning celebration. Amoy na Bacolaudiat, mga nagkalain nga selebrasyon kag syempre programa para sa taga Bacolod kag syempre sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Speaking of programa mga kapuso, Philharmonic Orchestra nagpasundayag naman sang ila abilidad kag talento sa musika kagabi. Open air concert pati gayunon karon diri sa may Bacolod City Government Center. Aring balita nga aton gintutukan. Kining Philharmonic Orchestra, world-renowned sa patag sang musika. Silang nagpasundayag kagabi antisman ang opisyal nga pagsugod sang 14th Bacolaudiat Festival. Nang hindi napit nga bisita sa among kahiwatan ang mga miyembro sa Filipino-Chinese community sa syudad. Karon sa gabi, isa ka alfresco concert ang tigayunon sa kick-off celebration sang Bacolaudiat sa Bacolod City Government Center grounds. Highlight sang festival ang lantern dance competition kag ang lighted giant pig lantern contest nga pasakupan sa mga kabataan. Samtang naka-heightened alert ang Bacolod City Police Office matapos ang pangpangbomba sa Sulu kag Zamboanga City. Magluwas sa 249 ka mga augmentation force nga magapatigayon sa beat patrolling, duga nga 214 ka puwersa sang police personnel halin sa Police Regional Office 6 ang ginpang-deploy sa lugar. May duhaman ka grupo gikan sa 303rd Infantry Brigade ang magalibot. Maluwas pa sa makatapos ng Bureau of Fire Protection, Highway Patrol Group, kag 200 ka mga force multipliers ang magabantay sa festival site. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.